Mga ka-idol, ngayong hapon mga kapatid, update ang tasa ang aton nga bulkan subong nga hapon sa takna nga alas 5:35 sa kahaponon kung sa di makita naton nga katawhay-tawhay na sa iya palibot kag wala na sang aso ang iya nga baba. Pero sa gaina lang naglupok ini, pero hindi kita angay nga mahadlok o magkahangawa labi na gid sa aton mga kapartidusan nga atos malayo ang aton nga mga kamag-anak, kaparintihan kag mga kaabyanan, hindi ta magpa dala sang kakulba tungod nga amo na ni siya ang new normal sang aton nga kanlaon volcano. Kung sa diin makita naton gina nga grabe ang pagtayog sang iya nga paglupok, may dala pa nga gamay nga kalayo kag grabe nga tulbong sang asoya kag kaitom-itom, pero subong katawhay-tawhay na sa iya gani ang mga kapartidusan naton sa nga mas malayo, hindi lang gid magkahangawa sa nagakatabo sa aton nga bulkan bangod nga amo na ni ang iya nga new normal na nga sitwasyon. Bali iya na gid ni nakasanayan nga kung may magsupon sa babaya ginabugaya gid ini. Pero subong makita naton nga katawhay-tawhay na sa iya, wala na sang aso miskan sa iya nga palibot. O kita nyo katawhay-tawhay na sa iya, subong nagbalik naman ang iya nga kagwapo. Pero kung ano ang kagwapo sang aton nga bulkan kanlaon, mas gwapo gid ang naga-video. Bye bye mga ka-idol, halong kita tanan, amping lang kag always nga mga mag-pray nga amo lang na ang mahatag sa atong bulkan kanlaon kag wala na sang iban pa. Bye bye, may hapon sa tanan, ang inyo ka-idol nga gwapo sang linotangan.